Yes, mga kabisado, maayong gabi, no. Diri kita sa area, no, sang distrito sang Mandurriao, subong gabi, no. Sa din, no, ti mayari diri, no, ing kasanong anti-drug operation sang mga kapulisan nato, no. Kag subong wala pa kita diri sang idea, no, kung ano diri ang unit, no, ang nagkasasa sa ning operasyon. Bantayan naton mga kabisado kag tuwag sini, no, ti uh, nagpadulong kita to manapit sa area, no, kinsiling sang isa ka tropa naton nga hindi pa kita, no, pwede ka penetrate, no? O bantayan diri kung ano-ano, no, kag kung sino-sino diri tawag sini ang mga persona naman nga ginarestar, no, sang aton mga kapulisan, no, bantayan mga kabisado. Bunda mo sila. Ngayon ko na nag-record di Maniliya ka lang sa kayo. Hindi kaya boy ko ni tapos lugaga. Kaya balik naman ka. Nagula ka dito nga ba? So batayan, no, mga kabistado sa liwat direkta sa buong sa area sang tawag sa area sang Mandurriao sa subong mga tinio, no. Sa diin may gin patigayon diri nung drug bypass operation sang aton yung mga operatiba na wala pa kita diri sang idea, no, kung anong unit ini naga sa mga kabistado. Ag bantayan nato, no, kung sino-sino ining mga nagkaladak pa naman, no? Kung piladre mga na-recover diri sang aton mga operatiba, mga kabistado, no? Standby lang gid, no, kag makaudat kita, no, sa dili madugay kag agod, no, aton yung hibaluon sini ang ining sitwasyon diri sa kasang bypass operation, mga kabistado. Okay, kinutanyo nato ng aton yung mga reviewers dira, no. Ari si Mamo ka sino ni Mamo, si Lini Ching umalap, no, katanaw gid live dra sa may Malaysia, no, ti God bless dra sa imo, ma'am, kag amo di kanino diri kita sa may area sa Mandurriao. Sa diin, no, may ginapatigayon diri nga drug bypass operation sa aton nga mga operatiba, no. Kaupo diri, no, ang kapulisan, no, sa Mandurriao, mga kabistado, kag yarin man diri, no, ang presensya, no, sang SWAT, no, mga kabisado, kag yari mismo diri sa atubang naton nang may mga pila ka persona diri ang nagapungko, no, kag wala pa kita diri sang idea, no, kung sino ining mga nagkakaradak pa naman, no, diri sa sang bypass operation, kag pila bala nung na-recover, no, gikan sa ila mga kabistado. So bantayan ini ang sitwasyon diri mga kabistado. Okay, Rian Maravilla, maayong gabi sa imo, mama. Bus, picture na bus. Yes, no, sa supporters naton gatan og gidra sa Manila. Okay, si ano din, no, tamamang tamyo kita na samtang no nagahulat kita diri, no, sa go signal kung pwede na bala kita, no, ka-penetrate dira sa area, kag sino na yung taga Manila nga katanaw, sino ni man si
si Rian Maravilla, okay, si Jevelyn Albania nga nagatanaw dira sa probinsya sang Gimaras, no. Kag si Rosel John Piok Arsulo, okay. May gabi sa imo, sir. Kay Lenlen, okay, kay Lenlen nga gatanaw sa Manila, okay, may gabi sa imo, ma'am. Kay sino pa kitri? Kaya Manin Bolts, no, okay, ng mga pinasahi nga mga pangalan ninyo ba, no. Kag kay sino pa kindigan man? Si Yamanin Bolts, no. Gatanaw gid sa Ibahay. Okay. Thank you gid, no, sa pagsuporta diri sa Radyo Bistado. Okay, kay JJ Lopez. Kasi ano yun, no, taga diin ni si JJ Lopez. Mantamyo kita na yan. Okay, si Christopher Caspe, okay. Taga Lambuna, no, may gabi sa imo. Kag si JJ Lopez, okay, may gabi sa imo, sir. Kag si naka-Arabic ni nga karakter, okay, hindi ta ma-pronounce maayo. Nga gatanaw gid sa Saudi Arabia. Okay, may gabi sa inyo mga kabistado, no. Kagang aton niya gatanaw gid sa Molo, okay, may gabi sa inyo dira mga kabistado, no. Sa liwat, no, diri kita sa may area sang distrito sang La Paz, no. Sa diin may ginpatigayon diri nga drug bypass operation ang katapo diri sang operatiba. Wala pa kita diri sang lead kon anong unit diri, no, kon anong team ang nagkakasa diri. Kaupo diri ang kapulisan, no, sa Mandurriao mga kabistado. Kag yari mismo, no, atubang mismo sang mga operatiba naton. Kag mayara, no, sa pila ka mga persona diri, no, ang nagapungko, no. Kag wala pa kita sa nga idea, no, kon sino naman ini ang nagkaladakpan sa sining ginpadagayon nga drug bypass operation mga kabistado, no. Kag bantayan man, no, kon tawag sini kon ano-ano, no, ang mga na-recover gikan sa ila sa subong ng mga tinion mga kabistado. Okay, standby na kita, no, sa dili madugay kag kila, no, ang magakwa diri sa dugang pagid nga impormasyon, no. Okay, kada mo sa magatan pagid sa taga Libanon, okay. Happy watching nandira mga kabistado. Ako din mga kamo, no, nga bahin sa siyudad sang Iloilo kon probinsya man kag sa iban nga bahin sa nga kalibutan. Okay, happy watching sa inyo. God bless dira sa inyo. Good nga para nga. Okay, kita naton diri, may visual kita diri sa area, no, sa may kilid sa iskinita nga madamo, no, sa nga tawo nga nagatumpok patin pa naton ng mga kooperatiba, pero mas damo pa din ini sila sa aton kooperatiba mga habyan naton. Kagahod sa bakbay. Bation ni sa live ko. Babae kayo. Naya lang kung bala. Okay, no. Amo diri, no, ang sitwasyon may ginkasadring nga drug bypass operation, no. Sang aton yung mga operatiba, subong, no, pasensya lang gid kag wala pa kita sang lead, no, kung anong team ini nagkasa. Kag yari man diri mismo, no, ti distrito iya sa Mandurriao, yari man diri ang kapulisan sang Mandurriao PNP nato, no. Ti nagugyon man diri sa sining patigayon nga drug bypass operation sa sining pila diri ka mga persona, no, ka hindi pa kita makahatag diri sang lead kid ako na initial ng impormasyon bugod, no, wala pa kita diri sang may ma-interview nga team leader kay ara pa sila sa area, no. Di sa nagpalapit kita kay nag-ask kita sa permission sa mga operatiba naton, no, ti sano sa ila, no, hindi pa kuno pwede, no. Yes, so mayugit, no, kon modre, no, masako ang ining operasyon, no, ti amo ni manami gid kag agod, no, mabuhin-buhinan diri ang mga illegal nga droga, no, diri sa mga syudad sang Iloilo. Kag agod di magalapta kag
of course no, hindi naman makahalit no sa posible sining dangtan kag makapaghuba no sa paghuna-huna sang tagsa naton yung mga isig katawo mga kabistado. So, ang Rose, bation na sir, or bation na mga aton niya. So, may gabi tira. Okay kay Pablo Vicente Cordero, say shout out sa imo no. Sa diin sa Bakaw. Na sir, hindi ko makahatag sa exact location kung hindi dapat sa may Bakaw, no? Ay 4 hours safety. Okay kay Genesis Silorio, okay, mayong gabi sa imo ma'am. Okay, sino pagidar? Kay Jingski Targagia, okay, Targagia Torikit, o kon Torikete. Okay, ginatamyaw ko ikaw kay Lingkay Di Jose. Okay, Lingkay Jose. Okay, shout out ra sa imo nga nagatanaw gid sa Kuwait. Okay, thank you gid sa pagtanaw no. Kay Zinaida Herrera, okay, mayong gabi sa imo. Ay sino pa gidre? Kay Aljon no, Armada nga nagatanaw gid ra sa may Boulevard Molo, okay. Kay sino pa gidre? Yes, okay, kay Pablo Vicente, okay, kay ginatamyo naton si Shakura Andra. Okay, no? Kag sino pa gidre? No, si police captain Sino pa gidre? lipat na po. Giren, sorry. Okay, yun na po nahanin niya sa aton niya mapisan, no? Okay, kay Jevelyn Albania, no? Shout out lang sir sa Albania family. Okay. Kay Richard Marveles, okay, sang tuwag sini no, sang isa ka master, no? Shout out sa imo sir, okay, sinong bonnet nag-live pandari. Kag si Juliet Sasa, okay, mayong gabi nagkatanaw gid sila sa Hong Kong ho. Kadamo katanaw sa aton sa yara sa iba niya pungsod ha. No kanami gid. Okay, kay sinapagid man. Kay Cheryl Padura. Okay, nagkatanaw gid ra sa may Hong Kong. O kanami. Okay, kay Mark Fuentes, okay dira sa Villa. Kay Maymona Vive, no? Bako taga Hong Kong pagid diri. Kamusta dira ang pungsod Hong Kong mga kabistado? Ay sinapagid diri no, kadamo sa mong tan-aw sang live nato no. Abe kay sinapagid diri ay Yamanin Bolts, keep safe lang sir kay kainulan subong. Okay, thank you gid no sa paghalong kag sa pag-care no. Halong man dira. Kay May Ferrer no. Standby lang kita. Yes. Okay, God bless man sa imo Aljon Armada. Okay, thank you gid. Okay. Maayong gabi kay Analisa Cofreros. Okay. Sa libat ng mga kabistado para sa mga rate viewers naton nga okay, bag-o lang bala nun naka-tune in diri no sa ining live. Subong diri kita sa area sa Mandurriao. Sa diin no, maging patigayon diri nga drug bypass operation. Batok diri sa wala pa makilalaan nga mga naaresto no sang aton mga operatiba. Kag wala pa kita diri actually lead sang kung sino ining nagkakasan o anong unit diri mga kabistado. Kag kasubong man nyari man diri presensya no sang kapulisan dira sa Mandurriao PNP. Kag sa karon hindi pa kita diri ka penetrate, wala lang kita kabalo no kon anong sitwasyon no, mga kabistado kunya no, iasa naton diri ang team leader kag ako nang hepe sa ining unit no ang mga kabistado. Okay. Okay, si Arman P. Dormitorio, no? Gatan og gidra sa may United Arab Emirates, UAE. Okay. Batog no diri sa Hong Kong sa ano same lang din temperature siguro diri sa may Philippines. Isa na pagid diri kadamo sa inyo. Hindi ko hindi ko makita maayo ang inyo nga mga pangalan diri, no? Okay, nagnatanong niyo ginaton mga aton yung mga live viewers dira sa may Barangay Veterans okay, di may gabi sa inyo. Sa mga taga San Miguel no, ginatamyo dira namon mga taga Kabatuan no. Sa Kabatuan gali no, do may fiesta dira sa Palabuton nga adlaw sa Sabado no. Okay no. Yes no, mo diri no, ti makita man naton diri sa area.
tayo No? muna na ako makakuha na makakita ka na dito sa sulod sa mga pasada. Hindi ka man mo nag-iwod-iwod. So aton yung mga supporters dra no nga nagkatanaw kids dra sa may Pungsod, Japan. So bantayan no ining kung sino naman ring mga nagakaladakpan no mga kabistado sanbay lang gid no. Magahulat-hulat lang gid kita no sa dili nga madugay kay kita no nagahulat man dire sa ining sitwasyon no sa mga nagakaladakpan mga kabistado no. Kag karon bantayan man if posible na maka-interview gid kita no sa hepe no kung ano ini nga unit no ang nagkasasa sa ning drug bypass operation sa bong mga tinion diri sa may distrito sang Mandurriao kag yari man mismo no presensya diri sa mga kapulisan sa Mandurriao PNP no nga nag-ugyon man no nag-ugyon man sa sining operasyon mga kabistado. Okay, nakadamo sa mga taga-international nung nagatanaw okay live sa ato, no? Okay, no? Kay Connie Persia, Tanyo. Okay, no? Nga gatanaw okay sa Qatar, no? Bebe, ano? Anong siling sini sa... Mas matugnogin man kung wala ka kop answer, paupok ka na lang sa pag... Oh, daw kalala naman na imo Pablo Vicente Cordero ha. Hindi kami pagdalahiga diri kay mayara na kami sang may ginakupan. Wala na takabalo na sa iba natin yung mga live viewers kung anong ilang sitwasyon sila no, kung may nagakupo bala sa ila no. Kung tigtulog now ang tiyempo. Okay. Subong no ti bantay lang gid kita no, standby lang gid kag gamay lang gid nga pasensya mga kabistado. Ang ginapangayo nato no. Kag agud nya mahibaluan naton diri no ang kung sino diri ang naarestar no sang aton nga mga operatiba no. Sir, excuse na sir, ng gabi. Ano gani nang operate yan sir? RPD original. Si sir nga ano? Police Captain. Glenn Suliman. Okay. Hindi pa kita sir, pwede ka proceed sir no? Karon mo sir. Karon na. So okay. At sige sir, tingklo git. Okay no, may initial na kita diri no. Ang nagkasasining bypass operation, RPDO no, it means ang ining acronyms Regional Police Drug Enforcement Unit no, sa pagpanguna sini no ni Police Captain Glenn Suliman no ining team leader sa sining unit no. Agyari kag subong di pa kita diri ka penetrate no, di pa kita ka penetrate no, bangod nag-iimbestigar pa sila gali no sa sining mga naarestar nila mga kabistado. Okay, dire kita sa zone 2 no. Tawag sini no. Sunod dire sa area no, zone 2 no. Barangay Macau Mandurriao no. Kag subong ti ano pa sila. O naga-imbestigar pa dring aton yung mga aton yung mga operatiba, mga kabisado. Bantay lang gid no. Maghulat-hulat lang kita mga kabistado no, sa diri madugay kay makuha man din naton sa gyapon no ining ila mga pangalan sang mga naaresto.
Okay no kay wala gabalos kay si Vicente Gario. Pulaw-pulaw service ang tugnaw kay Juty. Okay, okay gid kung magpulaw-pulaw kung tugnaw ti importante na may ginakapan kita. Okay kay Glyn Ali Alayon, Hazel okay. Kaya Pablo Vicente Cordero, I mean sir ang kadoko da bala sa gilid ho, wala gid na kulupan kay painit na na. Okay. Tiya mo na masubo no ti kung wala nagadoko-doko. So bantayan ako sino ining nagadoko-doko diri no. Nga mga na-arrestar sang aton yung mga operatiba mga kabistado. Yes, hindi pa kita makasiling no kung damo-damo ini. Ma-base lang kita sa gyapo no sa interview karon no sang team leader nila. No. Mantayan naton mga kabisado kon ano nino ang statement no sang ining team leader mga kabisado. Okay, para lang ko silang gadbay ako. So, standby lang kita sa makadali. No, kay makasulod kita dito sa area. Kapag matanaw or makita no, na kung sabihin ang drug bypass operation. Okay ang aton yung mga kauturan dira nga taga Dueñas kag taga Pasig City. Okay ginatamyaw gid namon. Okay no may mga himata ako da actually no sa may Pasig City no mga palomo. Mga paryente naman ina dira sa may Pasig. So, reklamadura gid ini nga. Kado to ko nung top dito. Dinam bila. Sa live ni ito pag inventory. Di sa inventory dito. Dito sa lugar. Ganun kado sa live dito. Ay, okay na sir. Kado to. Lima lang. Kasing gita. So, mga kabiyan natin magabalik kita sa Diling Madugay no. Para malaman kita sa drug bypass operation. Kala din sir. Di ka na bili ka sa partner? Dala pa lang guys. Wala. Mag-going ko na sir? So, may isa din ako na. Okay no. Pag sini, okay standby lang na. Okay no, standby kita diri. Nagahulat kita no sang go signal sang aton yung operatiba no kung pwede na kita diri ka penetrate agad no maka-interview sa ila kag mahibaloan diri mga pangalan sa sining na-arrestar mga kabistada. Okay, bantayan nang no sa diri madugi pasensya lang gid no. Kag kita nagahulat-hulat man sinagaplang alay na diri aton yung mga TL no katindog. So hulat ang kita no mangin worth it kining paghulat naton kasi ning agad no mahibaluan ining mahibaluan no ining mga na-arrestar subong ang mga tinion. Mismo mga nagkalalakbay kayo subong man sa subject person. Nakita naman nila. Pila? Bila? Bisin yan po 44. Nagman, konti ka lang sa ano ko lang sa team leader na mismo sa Okay, oo no ti amo diri no. Mas mo makita man naton kaya kay na naman ka pinungkuan diri no ti ginaimbestigaran sila sa aton mga operatiba. No bantayan naton ining mga kabistado no sa diri madugay. Ag isa-isaon naton inihibaloon ang ining ilang mga pangalan, ilang mga background no ang tanan no nga impormasyon no agad no kon na maka-interview na kita diri sa team leader mga kabistado. So hindi man kita makasiling no ti ang aton nga operatiba dire sa kung mag-operar sila may tawag sila mag-operar sila no
na mag-operar sila mga kabistado. Alin kita dito kay ina sa may bahay naman niya. Na mag-operar sila. Na mayara sila sang body worn camera, no. Mayara din sila sang body worn camera mga kabistado. No agud ma-record diri halin sa umpisa tubtob subong ilang operasyon. Ako na nagapadayon ang ilang tuwag sini. Asa nga nagapadayon ang ilang inventory. Ako na pag-imbestigar diri sa mga naarestar. No, may mga body worn camera ni sila mga kabistado. Agud niya ma-record gid no ang halin sa umpisa nga hulag nila asa nga ma-consummate diri ang subject person nila no kaga mga naaresto no. May mga amo nga tawag nato nya body worn cameras nila no nga always gid ginadala sa aton nya mga pulisan operatiba kon nagapatigayon sang anuman nga sahay isang operasyon mga kabistado. Regional Drug Enforcement Unit o RPDU kung makahatag ang ilang team leader na si Police Captain Glenn Suliman no sa mga statement bala o mga detalye angot sini ang ilang pagkasa sa madinalagon nga drug bypass operation kag kung pila ni inibla kabilong ang mga arestado sa mga tinion kag pila bala ang worth nga value sa o drug price value sa illegal nga droga ang ilang recover. So medyo restricted ini nga area no kay hindi kita pagpasundon sa ato mga katapos sa pulisano no kay syempre niya naman dito nga mga naka-witness man nga sa tiyak mga media outlet so i-restricto ho na nga ato no kung kada oras niya additional primasiya o privacy nila pero ti ginapakabay man ato nga makahatag so masobra natunggan mga kapilider sang mga detalye pang at least mahibalaan man ninyo kung sino ini ba na ang mga drug related subong nga mga nagkaladakpan. So standby lang kita sa makadali mga kapilin naton. No makikita gid ko makasulod sa area na sa diin ginakandak ining drug bypass operation sa aton nakatapos ang RPDU. Okay, standby kita mga kabistado no. So, yaki man diri ang mga naga-investigar pa dito sa sulod. Actually no, kung magkasa ang aton mga operatiba sa bypass operation, mayara no sa isa ka media outlet ang ginahimo nga witness no. Abot silingon ti amo ni samtang nagahiwat didto kon sang inventory may witness didto nga media agud nga magtan-aw diri sang hasta sa pagkapkap diri sang sang sa subject pagbasa sa Miranda Doctrine no kaga pag-inventaryo of course no sa atubang mismo sang subject person kaga makita man diri sang isa ka media outlet kag amo ni nga nag-witness no may sika persona ang nagkaladakpan sini ang pagkasa sang drug bypass operation medyo madamo-damo sini gid ni mga kaalerto ang nadakpan so ini suno ni sa aton nga source man kaya based on the information regarding man sa aton nga nakuha man diriya sa natunggan man kung sa diin kita nagahamtang ti ini pamatud-an man ni naton kay sa dili na kita dugay makita man naton ang mga arrested person kung bala mga 20 persons man ang kaladakpan so okay mga kabistado no mga kabistado no ibaloon nato mismo ni dapat ang ining impormasyon na makahalin gid mismo sa sa team leader no hindi kita kabuya gid sa nga ining nga tinion no sa nga initial nga impormasyon no kagamatayan naton no kaga tuwag sini okay no bantayan naton no although mga mayara makita sang nahibaluan diri sa palibot nga kuno no nga may mga madamo kunong nadakpan but hindi kita anay mag-break sa sina nga mga initial information dapat naulat kita mga kabistado nga masigurado gid no nga amo gid na kadamo ang nakuha sa ila nga dapat mahambal gid kun ma-state gid sini sang natungdan diri mga kabistado. Okay no? Hindi lang kamo anay hindi lang kamo anay magharalin sa aton nga okay, let me tell you this kabistado. Ang hindi kita pwede na mismo ka sulod. Hindi bangod no nga hindi bangod no malain nga ginahimo ang aton nga operatiba. Actually no mayara ni sa sulod sang isa ka media outlet nga naga-witness
Okay? Bangod, wala kita naging pa-penetrate kay naga-investigar sila mga kabistado. Actually, no nagaginotok diri sa ining area, kaga ang ilalag na palabot no ang hindi no nga magkumon nung ilang investigasyon diri, kaga hindi kami magaginotok dito sa area mga kabistado. Standby lang gid kita no, hindi gid kita magbuya sang balain nga mga hambalanon sa aton yung operatiba. Sila man no ang ayawan man din no ka plastar sang ilang mga trabaho agod nya matigayon nga madakpan ini mga subject person naton no. Ano ba sa based on the initial information, ginabulubanta mga tulutak na mga alas 11 o pasado alas 11 ining bypass operation ginpatigayon sa Regional Police Drug Enforcement Unit o RPDEU. Kag sudukan sa initial information nga aton nga nakuha sa mga late viewers naton, 20 no ka mga persona ang yara subong sa pagginakop sa aton nga mga katapo sa kapulisan kung sa diin po sila nga kaladakpan no ginapasuni nga drug den ang ina nga ginpatigayon nga raid o bypass operation sa aton nga katapos ang otoridad. So, ginahulat pa naton ang mismo man ang team leader or si Police Captain Glenn Suliman ang team leader sa RPDEU para makakuha kita sa mga dugang information kung pila ni natanan ka mga plastic na siya nga ginapatihan shabu ang ilang na recover kagkasubong man kung pila inibla ang market value kay ni medyo dako-dako ning dako gid nga accomplishment sang natungdan nga unit sa Pro 6 o Police Regional Office 6 Philippine National Police ang ila subong nga operation kay masulo-sobra ginabulubanta mga 20 kabilog ang nagladakpan no suno ni sa aton nga initial information. Pero ihulato na nato niya mismo ang yes, Yamanin Bolts no. Salamat gid no sa pag-intindi mga kabistado. Amo ni bangod no, hindi kita ka-penetrate. Although no may nabatian kita diri nga mga impormasyon no, kung pila ang nagaladakpan no, kaga pila ang nakuha sa ila. But hindi kita ka-break gid sa sina nga impormasyon. Hulat gid kita no nga maka-interview gid no sa natungdan diri no. Hulat gid kita sa natungdan agud nga hindi kita magsala no sa pagdulong sa inyo sa kompleto, konkreto nga mga balita sa ining ingkasang nga drug bypass operation sa subong nga mga tinion mga kabistado. So standby lang kita sa mga dali mga kabyan agud nga mabala nato dito kung pila ka bilog nga mga persona ang nagkaladakpan dito. Initial information nga nakuha naton nasobra sa 20 ka bilog kaga may 3 ka ba drug den area ang gisulod sa aton nga katapos ang RPDEU. So samtang no okay, sa mga viewers naton, hindi ko mo magkamog dira sa comment section naton no. Ining aton nga page ka na live kaga ilabi no ining comment section hindi inaawayan no. Comment na kita dira sang maayo no kaga ang aton isiga pariyo hindi man no magpatawag sini no, hindi man kamudra mag-away sa aton nga comment section no. Okay, agud nga hindi kita makasakit sa nga tagsa ka mga balatsagon mga kabistado no, kaga standby lang kita. Hulat lang gid no sa medyo madugay man yung hulatanay naton. Actually no worth it man karon dugay-dugay ang aton nga paghulat diri sa live coverage tuoy diri sa gingkasang nga drug bypass operation mga kabistado. Okay, subong na diri kita sa may area sa Mandurriao, syudad sang Iloilo no, subong nga mga tinion. Standby lang gid kita no sa kompleto nga address diri no. Gabangod nati nagapadayon pa diri nga investigasyon sa aton nga mga operatiba no sa mga naaresto no kag mga kon pilagid man no na recover diri sa aton mga operatiba magikan sa mga naarestar diri sa subong nga mga tinion. Sigka pa kayo naton ilabi man sa mga kabataan subong no ang mga nag-eskwela. So ini makaano gini no makahatag gini sang dako nga sa tabla may mga information no in related when it comes to mga illegal drug activities. So
is ang mga inembal na to ay in the words mo lang is a strong warning sa mga pumuluyo man na nag-engage sa illegal drug activities o sa illegal na droga. So sa liwat, ginapasalamatan ginato ang mga katapukan sa aton mga kapulisan nga nagapagigbato sining away kontra nga illegal nga droga. So samtang magbulat lang kita nay. So ang oras oras sa Pilipinas, Philippine Standard Time, 4 minutos nang nakaligad sa track na ang alas 12 sa aga. So may makita naton duha ka flashlight sa puntang si mga gibala o rider ba si mga katapuman sa mga kapulisan nga check lang sa dra nga area ba sila mga nagalabay o may mga nagsalang talang bala. So medyo may nag-comment din pero hindi ko nakita ang pangalan. Wait lang kita i-check ko na sino na yung comment naman. Okay, no. Sa liwat, no, para sa mga late tuners na ton sa subong mga tinion, diri kita sa may area, no, sa Mandurriao, siyudad sang Iloilo. Sa din, no, may ginapatikayon diri nga drug bypass operation. Batok diri sa pila ka mga arrested person, no. Karon wala pa kita sang lead, no, kon pila ang mga na-arrestar diri mga kabistado. No? Sir, apili may sir kaya ko information. Kung pila ka bilog ang nagkaladakpan subong. Wala pa sa ngayon na sige pa may sigaro ko kabilog na. Okay, sige. Karon sir. So, ini ko sa initial information man nga nakuha naton. So, basi masulod ko di man balang bike ko mga persona ang mga naglalakpan so mga tinion mga okay na napamangkot naton diri isa sa operatiba, no. Padayon po diri no ang inventory sa pila ka mga drug den, no. Wala pa kita kabalo kon pila gid man no ang drug den diri kakon pila ang mga naaresto. So makita man naton no hindi lang isa no nga nagapungko diri sa malayo nga na makita naton sa malayo nga area sini. Hindi lang isa no ang nagapungko, no. Wala pa kita kabalo kung sino ining nagapungko sa subong mga tinion, no, mga kabistado. Standby lang gid, no. Sino ining mga ngalan sa mga arrested person subong gabi. Tamak dipin ko. Ano yung release ko na? Pag-iba? So, samtang wala pa. Gina-acknowledge, so ginatamyawan na naton nga tinion ang kaupod man naton sa Piyaka Media Outlet ang si Kabistado Aaron Rafuyo, no, kaya sa kay Sir John Alojado Kapulot, no, kay naman si Sir Buni Sumblinggo. Team leader naton gigagat ti ido sa kamot, gigagat ti ido sa tiil sa bay buko. Kaya man ganito actually free tamyaw kita wala kita yung problema sa mga tamyaw kung nagalisin madaya mga media outlet no kanday. Okay, no, tawag sa no, ginatamyaw man naton diri ang pila diri ka mga media outlet na to, no, kuno mga media friends, no, nga nag-cover man diri, no, sa ginya kasanga drug bypass operation, mga kabisado. Subong may nakasugilanon kita diri isa sa mga operatiba, no, nagkapadayon pa gid man, no, ang inventory ining aton nga mga tawag sa nagkapadayon yung inventory sa ang aton nga mga operatiba, no, sa mga recoveries gikan sa mga arrested person, mga kabistado. Persona mga nagkaladak parte ulang ilan na kumanay. Okay, naginatamyo naton si Cap Jowen San Jose. Okay, Cap, maayong aga sa imo. Sabunan ako kaya ako nahuya. Sabunan ko lang ako. Nahuya. Ako hinuya. Doon pala yung gani kaya rin lang ko. Tingin nahuya ko. Doon lang ko yan. So
Diri kita na siya chang mag-focus kita na do Kung gusto ninyo, gusto kita gani na Okay, sa kabistado nga nagapamangkot diri sa kinagat sang ido. Wala pa kita diri sang idea kung sino gid man ang gingkagat diri sang ido, no? Interview naton kung sino diri no mamangkot kita diri sa area. Wala pa kita diri sang lead, no? Bangod ang sa palibot naton, malayo kita diri sa team leader gid nga siya lang gid ang makasabat kung sino diri gingkagat sang ido diri samtang no nagapadayon ining operasyon no sang aton yang mga operatiba mga kabisado. Okay, ginatamyo naton si gikan kay Renox si Mani. Okay, patamyaw kay Al Katagi. Okay. Good morning kay Al Katagi ako sa inyo dra mga kabistado. Happy watching gid no. Pasensya lang gid mga kabistado na ko na mga yun sa pasaylo sa inyo nga nagatawag sini sa madugay nga paghulat no. Standby lang kita mga kabistado kag kita man nagahulat diri medyo sarod na no sa tunga sa oras ng pagbantay naton wala paghulat mga worth it man mga kabistado kag mahulat lang kita no sa go signal sang aton mga operatiba. Okay, hindi lang kita magdali kag sa aton yung mga especially no sa aton yung mga commentators dira sa aton comment section hindi kita mag-away, hindi kita magkamog kag hindi naton hindi kita magpakamalaot sa aton yung Isikapariyo no. sa initial mission nato nagagasubong man diri man 31 kabilog ang nagkaladakpan subong atin iyon. Okay, kay John Miguel ginatamyaw ka may nga gasay mo kay Kilox. Okay, so nagapamangkot gid kung sino ang kinagat sang ido. Okay, may nagpatamyaw kay Yasin Joy Hamon Maglayon. Okay, kabisado may gabi kag kay Jen Hinonso no. Ay sos pasensya gid Ma'am Jen Hitonso Tamorite mo kagina kapayaga hulat mo pasensya gid ha. Okay, may nga sa imo kag happy watching. Okay, kay John Miguel. Si John Miguel kay pamangkot gid nga kung sino kinagat sang ido. Subong no sa area nabatian naton inang impormasyon pero hindi sa mga authorized person no. Dapat na ma-interview kita ya sa natungdan gid no o kung sa team leader diri kaga siya makasabat sini no kung sino diri ang kinagat sang ido no nga kabisado san bagid kita. Sino pwede kakapopli ka cellphone mo? Richard. Okay no kay Sir Richard maribilis kay Master dara okay no. At i-copy kay Master. Okay kay Mac Malutaw. Okay, shout out sa mo watching from Talisay Negros. Okay kay Richard Dibuke. Alright, mayong gabi sa imo dira idol. Yes, welcome gid Jin Hironso Tamorete. Free shout out gid kita dre no. Free feel to comment your names to those who want to shout out sa aton niya live. Okay, kay Pablo Vicente Cordero, makahulat gid ako sir basta worth it gid na hulat ko gani ang wala klaro. Yes, okay. Ito ka namin isang comment section, isang comment ni Pablo. Okay, ako niya, i-share ko lang man Pablo. Kabisadong Pablo. Ako naghulat ko pero worth it yung pakilala na hugan sa kanan niya. O di ba? Mas koghay kadlaw da be. Okay, kay Yamanin Bolts. Thermos lang kagkape lang kulang sa basog tinapay nga gindala sang tropa sir. Wow, and then nakita naton sila diri no. Nabakal sila diri sang sang soft drinks no. Nagainom sila sang soft drinks. Siyempre nga pamahaw man. Actually, kung madamo gid man ang naaresto mga kabistado, medyo dugay ini no nga operasyon. Iyawan pa ni sila validate diri, gina-check diri tagsa ka mga background no sa mga naaresto. Mga kabistado, siyempre taho man lang sila. Ginauhaw, ginatuyo, kung na gakamalahan man sang tutulnan. So, muna no? Hindi pa. Okay, sino pa ng comment? Okay. Kay Doc Fama. Okay, sa mga taga-Haniway dra no?
Okay, Sir Ray Fama, di maing gabi sa imo. Ilabi na gid no sa mga pamilya parianon da sa Haniway, okay kinatamyo gid mo namon. Okay kay Jowen San Jose. Kinatamyo gid namon si Rodney Villarete Nolasco. Okay no. Kay Kinox, bumanamo gid salamat sa mga mainit nga balita kabistado. Gaman na kun gabi kapidanay samtang hulat buwa mga nagkaradakan. Okay Kinox, thank you gid no sa suporta. Obligasyon naman ni magserbisyo publiko sa inyo. Kay Bia Cross, ano nga zone sir? Okay. Tawag sini no. Diri sa may area ini no sa Bakhaw no mga kabistado. Kay John Kaskite Makuro. Bawgatan og sa Red Sea, baka layo-layo naman na sang imong pungsod ha. Okay. Kay Yasin Joy Hamon Maglayon, baka bay pa no titani masikop ining nagahupot no sa nga illegal nga droga. Kaga mo no makahalalit gid sa aton nga mga isig katawo mga kabistado. Share nyo. Okay no, para sa aton mga live viewers dira no, pwede nyo ma-share no ang aton nga live subong, react dira sa aton nga mga content everyday nga gina-publish. Kagabantayan man ang mga live program ni kabistadong John Aluhado Kapulot no, ining owner sa Radyo Bistado kag John Kapulot no live kada alas 11 na no sa aga no, kag pwede makamo ka tune in sa aton nga YouTube channel ang Radyo Bistado. Okay, ang aton YouTube channel tapos ang aton nga website radyobistado.com. Okay, kung mahilig ka man mag TikTok, of course miyara man kita sang TikTok account mga kabistado. Okay, kay Richard de Buke. Okay, yamanin boss is a last coffee time. Yes, ibo ko na. Gid mga kabistado no. Super duper no kanami gid mga pi bangod matugnaw ang mga tiyempo subong dapya sa ngangin. Okay? Si Roy Fama. Kay Roy Fama, shout out kay Cyrus Vanessa. Okay, tignan natamyo gid siya naton. Kay Bilinet Celes Emboltorio. Congratulations on every night day operation mga sirs para mag-stop na sila. Yes, of course. Mo ginaubra sa aton mga operatiba, mga kabistado. Kay John Kaskete Makuro, bato kayo mga amon nga bosaw. Naga-chay samtang nagalantaw live sa oras 7:15 sa gabi diri. Wow. Sa Red Sea? Okay. Thank you gid no. Bisan ara ka sa tunga lawod John Kaskete Makuro. Okay halong gid dira no kun ano man dira ginobra mo ako naga-duty ka man dira. Halong gid no kay Kent Mapa dia Bilen. Maninoy sinugid ba laging kagat kay wow Diyos ko ang ido naman inyo sagad ka paligban. Actually nabatian naton riya sa palibot. But wala pa kita sang idea no. Wala to naton ring team leader makasabat ina. Kung sinugid man no ining ging kagat sang ido standby no hindi kita magdali gid no kita man nagahulat mahaling kaina hindi pa kadiri ka penetrate gid mga kabistado kung sino ining nagkaladakpan. Okay, standby lang kita ha. Okay, kay Hani Espanyola bumong supporter nato ni sang mga taga Molo kay Hani Espanyola halong pang thank you gid no sa pag-care Hani Espanyola. Kay Hailey Hart San Juan kabistado idol. Shout out Anay B sa J Brothers kag grupo nga Peace per megid ina-follow. Thank you gid no sa pag-support kabistado. Okay, kay Janggi Harder. Bugatan og gid live ya sa may UAE, o na United Arab Emirates. Thank you gid, ha? Sinapugid dere. Okay, not comment lang ka mo dira no sa gusto ni magpatamyaw. Willing gid kita na magtamyaw, libre lang yan. Standby kita sa liwat no para sa mga late viewers naton. Dito kita sa may area no sang Bakhaw, Mandurriao no. Sa diin no nagapatigayon dring drug bypass operation ang Regional Police Drug Enforcement Unit no. Karon nagapadayon ang ilang investigasyon no sa ining area no. Check naton kung pila gid man ang drug den nga ginsalakay sang aton mga operatiba. Kaga makita man naton ring presensya sang aton nga SWAT team no kag tawag sini tasabong ari gawlat kita diri sa ining area no di pa kita ka penetrate di pa kita ka tawag sini ka kuha sang ila mga pangalan sang mga naaresto nga mga persona sa sining ginhiwat nga drug bypass operation subong nga mga tinian. Okay, si Marte Salapantan, yes. Okay.
Idol watching live from Bari. Wow, kanami. Kadamo kita sa mga live viewers na. Sa Mga OFW da. Nagatanaw gid sila sang yara sila sa malayo nga pungsod naton, ha? Share nyo ng mga OFW da. Okay, kay Kazumi sa ito Angel. Baw, thank you gid. Ma'am, halong mandra kon din ka man subong, ha. Thank you gid. Pa-like and follow dira sa aton nga page, no. Of course, no. Lakipan nyo dira anong pag-share sa aton nga live sa mga tinion. Okay, no. Yes, sa nagka-comment kay Hiatsin. Sir, pwede makilalaan kung sino na sila ang nagkaradapan. Yes, pwede gid, no? Hulat amo na ginahambal nato halin pakaina, hulat na kita no sa madugay nga mga tinion. Agod no makuha naton ang kompleto diri nga detalye sa sining mga persona nga nagakaladakpan mga kabistado. Suspitsado ang nagkalalakpan. So, wala po tayo nato ng team leader o kung ng dance ng Okay, kasumi sa ito. Angel, thank you gid, no? Thank you gid. Okay, kay Gail Valenti Baoy. Welcome gid, no? Okay, thank you gid, no, sa pagpahalong mo sa amin. Ang na-recover nila, kagod pilabla ang market value. Sini, no? Samtang nga nagamulat kita. So, standby lang anay, Okay, excuse me mga kabistado. Okay, no, kay Roy P. Fama, halong mga sir. Thank you gid, no? Kag sini, okay, laman siya mag-report. Sunod sabay diri sa amon, welcome gid kami welcome gid diri mag-upod sa amon. Okay, Ijang Giharder, no, good job kabistado. Okay, 8:30. Thank you gid, no, kay Richard Iboke. Wait a minute mga kabistado, hindi pa pwede kasulod. Gani, no. Amuna, no, kun kamo nagahulat pan sa pagtan-aw dira mga kabistado nga makasulod kita, pues kita man mismo live diri o kon aktwal nagahulat kid kita diri. No? Okay, kay Ralph J. Doronilla. Oh, okay. Kay Pablo Vicente Cordero, wala gid ako gadali idol. Natiis ko gani nga sa subong. Wala klaro gid siya, no? Mas may pa live new idol klaro gid. Sa iya log out na, out of service pa. Okay, hay kasubok man sa imo pero bariskad naman niya sa ako, no? Pero may siya may signal, hindi siya out of coverage, kag may time gid siya para sa akin. Okay. Ang paghulat ko sa iya worth it gid, no? Kay Mio Smiley, no? Bayoneta, good eve idol. Okay, pa shout out kay John Eric Vilbar sang San Vicente Hara. Okay, ginatamyo gid naton si John Eric Vilbar. Okay. Shout out kay John. Kasi lang nagawa ani ang mga nagkakalakpan o ang mga suspitsado, ibantayan na naton. Okay, kay Janet Himugaon Bolivar. Yes. Watching from the new site Naslo Pututan. Wow. Bugtaw pa dahil mga taga-Putotan. Okay. Thank you gid na keep safe mandira sa inyo. Kag ginatamyo nato ng Bolivar family kay Pablo Vicente, no, Cordero. Pablo Vicente Cordero, hindi mo na kinahanglan nga maging pareho sa ako ng kinahanglan mo lang gid, no, ang magpakatuod-tuod sa imo kaugalingon kag amo na panindugan kung ano ang imo nga hinambalan, no. Kay Dalom Akasya. Okay? Idol watching live from Pasig. Okay, shout out sa mga boss sa Pasig. Yes, ginatamyo naton ang aton yung mga kauturan dira sa Pasig, labi na no, sa okon sa ako ni himata, no, kon mga kaparantihan dira sa may Pasig, no, mga pamilya Palomo. Okay, kaya Paul Lee, no, shout out sa imo. Pwede naman kita go marang consider ko area okay tinutudo naman. Anong cordon? Cordon. Kita mong manok, cordon bleu. Abikuan, no? Okay, kay Roy Fama, kay Kapi-Kapi, to next time sir, kay naga-cover pa kita dira, adiri, no. May time gina na makakapi-kapi kita liwa. Makita man nato gali kami isa dito kamo to siklo.
Okay, cordon bleu. Okay, it's just a joke lang, no? Mga kabisado. Okay, no? Kylie. Okay, Kylie Charles Christine, no? Okay. Shout out dra sa imo ba, grabe gid, no? Okay, kay Jose Stember o nga, no? Bawo nang katanaw gid mo taga Antique, ba perte kadangat bra live naton subong. Kanami, no? Okay ka, thank you gid no sa pag tanaw no sang ato nya coverage subong. Kay na sinapagid diri. Yanitz Joy, Jaman Maglayo, no pa shoutout nanda sa nakaitom na. Okay, kay Jose Marco Pineda. Okay, may nagatamyo diri no. Okay. Ayari man diri no. Abyan naton siya no kag okay kay Ayamanin Pulse no kapita sir kay maumpisa na tadayon. Patay dang baka kag baboy di sa slaughterhouse sir. Bawo kana, okay iyo nakamuda sang baka kag baboy. Kanami. Okay, kung lapit-lapit ka nanda tani Ayamanin Balls no basi kasudlan nanda ako ni munta sang no ako sa pile nanda tani ako na makamantika kita. Okay ka bawo si Villa Cruz, taga probinsya sa Guimaras, Bugtaw pa. Kanami, no? Okay, no? Kada mo na may nagatanaw sa aton nga iba niyang pungsod, may taga Hong Kong, Bahrain, Red Sea, UAE, din pagida nga mga pungsod, okay? Sa kay Arabic ang mga pangalan, sa kay Bojok pa rin nyo. Good morning. Okay, nung gina-shout out naton ang mataga San Remigio Antique ba parte. Good morning mas muna ma'am. Sa kay Shakira Hamad. Okay, no, medyo diri kita na malapit rin sa magabi sa. Okay, no, ti ginakordon diri ining area. So it means no, hindi kita pwede ka penetrate ti amo ni operasyon ini sang aton yung operatiba. Ti amo ning ginakordon na diri. Ti diri lang kita mismo no. Yari no. Ang gapongko sira mo nang arrested siya. Okay, no. Namangkot kita diri no sa katapo sang SWAT. No. Ang pamangkot kita diri sa ila. Natin wala sa paabot mo. No, nga pamangkot kita diri sa ila mga kabistado. Okay, na nag-aalay ng aton nya kamot. Medyo nagpilit siya no. Sa kapot sa cellphone mga kabistado. But okay lang no. Kay ang aton hitutuyo no mahiuloan na rin no, kung sino dring mga na-arrestar, no? Yes no, kay Yamanin Balls nami gina no i-partner sa tawag sina i-partner gid no sa RAM no nga ilim non. So damo subong ang bao sa pagkadamo ang mga So amo diri no makita naton yung may flashlight dira no. Mga kabistado amo nang naaresto no sang aton yung mga operatiba. O subong kagag na sila no gina imbestigaran sila no. Kung sa diin na tiklo niya mga suspetsado nga ginaguluban pa nga tantay unong tanang kabilo. So ginahulat lang naton kung pila nga bala ka mga plastic kasi nga nilakapihan illegal na droga ang ilangan na recover kaya kasubong man kung pila inilang market value. So mabatian nato ng mga ang mga ginapanghambal niyo sa mga nagladakpan niyo do nagatudlanay sila. May baluanay na nato dito sa pag-interview nato sa team leader niya si police captain nagatulod-tudloan ay sila.
ini dako ning accomplishment sa aton nga Arpilio. Sila nga din patigayon nga magbinalag-on nga drug bypass operation mga kaalerto. Okay, no, sa liwat mga kabistado, no, Modri, no, ang makita nato, no, may mga pila dari ka mga persona ang okay, no. Okay, no, Modri, no. May mga pila dari ka persona, no, ang nagkapungko, no. Ginaimbestigaran, no, sang aton nga mga kapulisan. Oh. Imbestigaran sila, no, amo diri mga kabistado. Hulati mo send stars. Yon. Kung pwede pa walang pwede lang pa-send some stars. Ay, anong maganda, no? Hindi may magi. Pwede mo picture. Okay, bantay kita, no, sa numero di kung pila sila ang nagkaladakpan, no? Standby lang gid mga kabistado. Kay Ma'am Ria Panis Yunson. Good evening na si Ma'am. Sakay Yes, no, bantayan, no, kung tuwag sila, no, kung madala na sila sa presinto, ipakita nato, no, ang ilang mga itsura, mga kabistado, okay? Standby lang gid kita, no? Sakay Diana Ra Jimena, good morning si muna Ma'am. Sakay may Sir Marlon Armonio, no? Good morning sa liwat. So pasensya gid Marlian S. Torres, no, hindi na to hambal sa inyo examination kundi ini sa mga bakhaw mga kabinato. Shout out Lord kay Kang taga-Potopan, Lord's watching comedy. So shout out dira sa taga-Potopan. Yes, no, damo diri mga persona ang na aresto, no, mga kabistado. Bantayan naton kung sino-sino ining mga nagka-aresto o kung sino dring nagapungko sa saning area nga ginakasugilanon diri sang aton nga mga operatiba, no. Kapal ni Riva Valdez, no, mo Diyos ko, ma'am. Shout out sa Pinalangga kung nga ex tani nadala ka. Ay, nano man niya mama, hindi man pagpunguyuan nadala imo nga ex ko eh. No, hambal, hindi na pinigilin yung pangalan. No, shout out kay Jasper Utana, sir, kag Ulapo, Utana, Tanaw, shout out din sa inyo sa Iyam na di lugar. Utana family, no. Iyam na di lugar, taga-dira na sa piyak. Okay, no. Bantayan naton kung sino-sino ang mga naaresto, no. Okay. Kita gid dito mo sulod. Sa area agad naman nato ng Okay, no. So ginapatigayon subong gina-frisking ni ang mga yari Okay, diri sa rekisa subong, no. Ining mga persona nga nagapungko subong diri sa ining area, no. Narekisa sa no, bantayan mga kabistado, no. So ginarikisa ni sila.
So isa-isa ko ni sila pang release ako pang rescue mo. Kaya dire ni sila yung area ya sa sagba samtang yung pati kayo ang drug by bus operation. So may dito ya sa sulod ng mga arrested person Atop no diri sa gilid sa dalan niya ginabutang ay kining top mga kasama nagapinuntuan diri ang mga suspect na nagpaladakpan diri susubong kadayon ang nagapang sila makagod sa mga involvado din sa gitnang bus operation ng ating tapos ang RTD. Sabi nga isa-isa sila sa sa conference team. Kay basi may yara sila ng mga ginatago bala nga mga illegal nga droga. So na sigurado no sa ato ng mga operatiba yara sila sa perimeter side sa pagpatigayon sining drug by bus operation. Sorry. Ay, magi. So yun sila magpapasok sa mga assert nila sila sa isang mga kadong natin nakakasag ng arrested person natin. ano ba yung mga kasamanuan no? So nabatian na nato no si Police Captain Glenn Soliman amo ini ang team leader sa RPDO kung sila nagambal sa arestado ining mga persona no sa patigayon nila nga drug by bus operation bangod ini nadala sila no sa visiting drug din. So samtang nga ginarilisan sila kung gina-frisking sa ato ng mga operatiba. Okay, standby kita makabistado. No, i-confirm na ton diri karon sa team leader kay Police Captain Glenn Soliman kung sino gid man ang kinagat sang ido during diri sa gingkasang drug by bus operation no, diri sa may area sa Mandurriao mga kabistado. Right, so mga kasamanan na after nga ma-frisking ang iban sa mga nakalatakpan din na kapungkong ni taga ginakatalipod after nga ma-requista dire. Dumapuno gid ang presuhan no sa Mandurriao PNP no bangod kay madamo ini ang naaresto ko. No. So kadalin niya kung ginarikisahan ni sila kag ginambalan ni sila nga arestado ini sila subong sa section 11 no so visiting nga drug den mga Tawag na Ang katalilong ko. Siguro dito. so diri mo dito may barangay Bakaw no do yung independent operation. S20. Infinite yan eh. Okay, no, subong sa mga sitwasyon, mga persona, kung mga pila ka persona, sunod man rin no, sa hambal ni Police Captain Glenn Soliman, ang team leader diri sa RPDEU, no, ang arestado na ining mga persona bangod sa o kung na arestado sila bangod sa visiting drug den, no,
Kagayari karon ang ilang sitwasyon, ginarikisa din sila no sa nga aton nga mga operatiba, mga kabistado. No. Okay. Wala. Yes, no, kadamo sa ila, mga kabistado, no? Yes, no? Wala makita kalao, mga kabistado, nga may coverage kita. No, natabuan na din naton, ti amo ning nakuha naton yung info nga may ining ginihiwat ring drug bypass operation, no? No? Para man dahil kapot, no? Nagrilyo ko na eh. Dahil. Pare, kung malubat, may power bank. Itakti na lang power bank para hindi ka makon. Hindi pa man, dugay pa man. Okay. So, bulos kita kay kabisadong Aaron Ripoyo, no? Kabisadong Bonis Linggo na ni, no? Bulos-bulos kami duwa, no, sa aton nga coverage, no? Diri mismo sa may barangay Bakaw, distrito sang Mandurriao. Kung sa din madamo ng mga persona, no, ang nasikop sang aton ng mga kapulisan sa pag gamit sang illegal nga droga, no. So mini no, gina-frisking, gina-rikisa, no, isa-isa ang ining mga persona nga yari supong sa area, no, mga kabistado. So monitor lang mo da, no, sige mangyapon ang aton nga coverage, no, diri sa area. Okay, no, isa-isa ginatanaw ang bulsa sa ilang mga pantalon, sa ilang shorts. So, oras sa Pilipinas, no? Philippine Standard Time, 41 minutos lang nakaligad sa tak na alas 12 sa aga. Bantayan lang yan. Wala pala po na naton kayo sa dili lagi batugay ni Okay, no, kay kita sa mga information. kay Dugay, makakuha kita sang information, interview kay Sir Soliman kung sa din ini siya ang nagapanguna, naga-lead sang tanan nga mga operation, no, sa katapo sang kapulisan, mga kabistado. So mo ni, no, kung pila ni datanan ka mga plastic fishing nga ginapagihan siya bu ang mga na-recover sang operatiba kay kung pila gid bala ang mga nagkaladakpan ay rakit ni ang mga na dala na sa section 11 sa Republic Act 9165 o visiting drug den kay kung pila ang all over. So ara mga suspect nga ginarikisa, no, sang aton mga pulis, mga kabistado, no. So monitor lang mo, no. May power bank ka daw. Lubat ko, lamit ko lang. Gari. Ilang ka percent? 6. So standby, no, mga kabistado. So isa-isa sila, no, ginapatindog ang ining mga suspect, no. Siguro rin sila ulo ko. Kung makita mo ini ang ginagisking ni siya ang mga kabinaton, yun yung mga persona, no, nga nagkagudakpan.
Lagi. Okay. So, okay. Mga kabisado. Hindi ba makita niyo sa gusto? So nakita mo dito ginaripisa pa yung mga kabinatan. Kalikod sa mga paglaman lang nari pagdidiri sa mga pinuan ginaripisa no pag may mga nakuha ang mga lighter iba pag yung mga repair na area sa paggamit So, ari mga kabisado, ang mga persona nga rin subong, isa, dua, tatlo, apat, lima, anom pa lang ang natapos na presking no, sa kapulisan. Anom plus may duwa pagit nga na presking sa kapulisan, bali 8 ang mga persona no nga yari sa sulod. Okay no. Okay. yung katigayon na drug operation sa distrito sa Mandurrian. Sila na pagyan na madumog-dumugid ini mga nakatunaan talaga. Siyam pa lang ang na-presking no. May yara pa iban wala pa ka tapos no, mga kabisado. So standby ka mo, monitor lang ka mo dira no, tanaw lang ka mo kay sa hila nga pagwa karon aton makita ang kabitugan sa hila mga itsura no, kay subong naga talikod pa lang no. Okay guys, ito hindi, why, belum.
tricycle. Binabayi? Binabayi. Binabayi niya, binabayi. Ang ready rin ng LPDC na isama ng pinalapan sa Business Operation at siya po ang mga tandog po. Kasi buong ginagawa natin mga kapulisan kung may mga ginagawa pagigman ng kaya ng pati yung hindi makita tsura yung madalang din sa atong area ng kasanan nila. Isa, dua, tatlo, apat, lima, enam, pito, walo, siyampulo, 11, 12, 12, wala pa si Inday. Ngay buhok yun. So, standby mga kabisado, no? 12 pa lang ka persona ang rikisa sang aton nga tropa. Isa-isa ginatanaw ang ay ilang nga bulsa, no? Kung may unod o kung may ara sila nga dala nga kontrabando, no, mga kabisado. So ang ini nangyari sa kilid, no, tapos na sila sa pag frisking sang aton nga mga kapulisan, no, diri mismo sa may lugar. Ano nga suna? So mga kabisado, ari kita sa sa may barangay Bakaw, Sunto, no. So hindi tagit madala, no, ang mga itsura nila tungod kay madulom, no, ang ining area. Dito naman sa piyak naman nga lugar, no, sa may unahan sang siningang tricycle, may
Kita unso lang. Ilan ka drug din? Tatlo. Ining mga balay, no? Isa, dua, tatlo. Tatlo tanan ka drug din. Ano ako dito? BF5 plus kakalibo. Tapos yung heat sticker, pagripisa isa-isa sa mga persona na nag-product from diri. Tagari diri subong mapin-ono. Ikaw isa. Nangyari mga kasama na nag-amis diri subong ang kamundo ang LGBT niya wala pang wala di sila wala sa nangungkod sobrang maganda naman sa halin nakibot lamang kami ini dumalaban yung mga persona din kasi bang mga kanyaman din pwede na mabulong pa report lang kita ng mga pwede na dapat rin ang mga naging mga persona na ibibado diri sa drug bypass operation madamo-damo din sila kada picture kung muna nang malawig ang kahit da imo ano nang Ay, hindi kayo magawa na sila. halos na Matras ka na, no? okay sige sir okay Matras na nila. Sino ngayon, Or?